Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 8:04. Maing aga kalibutan, welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Sa ngalan sang regular nga anchorman, Aksyon Artay Hupo ni sa Aksyon Brian Morden, talos nga magpangalagad sa inyo sining adlaw sang Martes. Yari na kita sa Marso 8, 2022. Tob-tob kita las 9:30 mga kaksyon. Bukas na nga aton sining Facebook page pagya sa Aksyon, radiobacolod.com.ph, sa web naton YouTube Plus, ang aton sining Twitter account. Ang aton sining text hotline sa 0963-757-0874 para sa inyo sining nga mga mensahe. Ano bala mga kaksyon ang dapat naton halohambalan sinigaga mga big time nga mga balita? Kaangay isang big time nga pagpasaka sang presyo sang gatong nga nagaulo-lusdang ang aton sining mga kauturan, ilabi na gid sa mga nagabiyahe sang di pa pasahero nga salakyan, maka jeepneys man o kon taxi, plus na dira ang mga tricycle, habal-habal kag iban pa. Bisan pa gani ang mga pribado nga individual, bisan may mga personal nga mga salakyan nagaagunto mo sang igo siring pagsaka sang presyo sang gatong subong nga adlaw. Pero pakaronan tayo na mag-aksyon, ano balang dalag ko nga mga balita nga dapat naton tutukan man diri sa mga balita lokal, national kag international. Sa balita lokal ti si Governor Lacson mga kaksyon, nagalaom na gid nga sa palaabuton nga Marso 16 posible nga ipaidalom sa alert level number 1 ang probinsya sang Negros Occidental bangod sa pagnubo na gidman sang kaso. Kahapon 7 ang cases nga ginpagwa sa DOH mga kaksyon, and suma total sa probinsya 92 for the first time subong nga tuig 2022 mga kaksyon nga yara sa 2 digits ang kaso sang Negros Occidental kung COVID-19 ang pagahambalan. Samtang siyudad sa Bacolod mga kaksyon, ti si Vice Mayor Elcid Familiaran nagalauman nga makabalik-balik na gid kita iya sa normal nga situation diri sa siyudad sa Bacolod. Plus ang Bacolod kahapon ara man naka-record sang isa nga kaso ng ligad nga adlaw 4 baw. Salamat sa Ginoo kay medyo nagaamat-amat na gidman panaog ang kaso ni COVID-19. Hindi lang diri sa aton sa Bacolod kag probinsya kundi sa kabugusan nga Pilipinas mga kaksyon. Dito sa National Capital Region, may pila ka mga lugar na dito nga kampante na gid sila sa ila sining mga situation karon bangod sa pagnubo sang kaso ni COVID-19, pero hindi lang kita magsalig kay kadamo pa sa mga aktibidad pampubliko. Kaangay iya sining pagpangampanya nga ginakakulbaan man subong sang aton sini nga mga opisyalis sang gobyerno. Ang iban nga balita, padayon pa ang investigasyon sa Bacolod City Police Office sining pagpatay kay anay police officer nga si Ryan Lumugdang. Hasta subong ting kapulisan padayon pa nga tipon sa mga ebidensya agod nga may mapasakaan sang kaso. Kag mga balita sa national mga kaksyon, state of economic emergency ginapangabay sang isa ka congressman kay Presidente Rodrigo Duterte. In fact, amo ning aton sining main topic this morning, hatagan aton ini sa nagakaigo nga atensyon because nga sigurado kita tanan affected gid
sining kakilibot nga pagsaka sa presyo sang gatong. Hotline. Ang krisis karon didto iya sa national ug international sa Russia kag Ukraine makaaksyon nagapadayon gid iya. Despite sang ikaduha na nga inistoryahan na katawhayan, padayon ang pagpalupad kag attack sang Russia sa Ukraine. Si Ukraine nagabato man ti amo nagaling sa pagkadamo na gid sang kabuhi nga nautas sining nasambit iya nga pagpangatake. Hindi na gid maintindihan ang sitwasyon. Sa ikaduha nila nga inistoryahan ay wala sang may nahuman nga solusyon. Ginapaabot sa Webes ang ikatatlong round sang inistoryahan ay sa mga delegations, and we are hoping mga kaaksyon nga may solusyon na ini because nga hindi lang Russia kag Ukraine ang nagasuffer sumong. Kuni bugos nga kalibutan, most likely sa aton sining ekonomiya kag ang kulolbaan diri base bala kini ining si Vladimir Putin ang presidente sang Russia maglain bakag maglingin ulo ya kag anong himuon nya pagid nga iban nga mga makahas nga mga tikang nga magkalaintra na kita sa bugos nga kalibutan. Action Hotline 2006 Golden WID for Best Public Affairs Program for Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 8:09 na sa aton sining nga pagpangalagad subong iyang aga mga kaaksyon. Ang nahambal ko na sa inyo ang big time nga balita subong nga aga. Wala sang liwan kundi amo ining pagpasaka sang presyo sang gatong diri sa aton sa pungsod Pilipinas sinig nga alas 12 sang kaagahon. Pero kagabi kundi nagprogram kita diri pagkatapos sa aton sining nga programa mga kaaksyon, naghingagaw man kita patughong sa aton sining nga tarak-tarak kay ti nagalagas kita nga makabrato-brato man kita kay sigurado gid subo nga aga mataas siya mo ang akon diesel ng akon mo, no? So ang diesel ang gintaas niya 5 ka pisos masubra. Imagine mo na ha. So kagabi may isa ka kompanya sang langis diri sa Bacolod nga didto ako kuntani tubil, magpagasolina, magpatughong, na? Kay kuan la one way lang, on the way ako pa uli. So pagsulod ko, gin-check ko anay kung pilang presyo na nila. Las 9:30 sang gabi. Ang presyo nila sa 61 na ang diesel. Siling ko do karon pa man sa kagahon ang effectivity. Alam mo na ba kung kay inasang kagahon? Hambal niya na ubos na bisir ang amon sining nga stock. Sining nga hapon. Alangan hindi mag-ubos imo nga pilahay ya. Ang pilahay iya 40 ya mo. Paglabay ko mga alas 3 ang hapon sa sina nga gasoline stations, ang pila imo ni hamak. Hindi kami mo pagtughong imo iya nga sakaan ka 5 ka pesos the following day. Kundi kahapon pa lang buuan mo na yung full tank mag-action. Iban may mga bit-bit pa Action El Rey nga mga container mo. Oo, kagabi wala na lang ko napatughong. Siling ko mangita ko ng iban. Mayo man tong ilang boy kay naghambal man nga, sige sir, pangita lang to anay sir, may blue brato pa sir mo. May dali lang gid akuan mo inang may blue brato pa da sir, dito lang anay. Dito ka nami man to sang ilang kuan no, sa ilang boy no. Kay siya mismo naga-endorso nga mahal na di sir, nagsaka na kami sining hapon. So nangita kita iban, mayo man. Pero sining nga aga labay kita sa mga gasoline stations, nag-epekto na gid. Na may epekto na gid ang 5 ka pesos, masobra 3 pesos, masobra 4 pesos ang kerosene mga kaaksyon. Puwerte iya mo. Ang mga taxi driver kag ang mga jeepney driver mga kaaksyon, do piyungan na lang nilang magpatughong sila. Tiwais lang mahimo. Anyways, are. Ang istorya subong kagabi nagpangabay mga kaaksyon si Albay representative nga mo si Joey Salceda kay Presidente Rodrigo Duterte. Kay siya mismo mga kaaksyon subong galalain siya sa sitwasyon sa Pilipinas. Kanami sining actually ining si Salceda permita ni siya mabatian nga ka-vocal ini siya for the benepisyo of public bla or public interest bla.
pirmi ni siya nagapangabay sa presidente, pirmi ni siya nagaayo. Ang iban nga mga kongresista do ilayaw ay nagid do is lalabot. Dapat ang mga congressman naton sa kongreso sa House of Representative, hindi lang kay focus kamo sa obra laye, hindi lang kay focus kamo sa mga amyenda, hindi lang kay focus kamo sa inyo sa ning distrito, ulo intraman kamo sa pangkabilugan nga mga problema. Action Hotline. Ti si Salceda, taga-Albay lang niho, Albay representative. Pero ang iya sini nga ginasinggitan for the whole nation of Pilipinas. Nga hambal niya, Presidente Rodrigo Duterte, palihog man ay, magpatawag ka na sang special session kung pwede sa Marso 15. Kag kung pwede lang, gamiton mong inisi imo sini nga puder or moral obligation nga magpatawag na or magpaidalom na ang pungsod Pilipinas sang state of economic emergency bangod sining pagsaka sang gatong subong nga adlaw. Action Hotline. Dito ka nami pamatian nga may kaangay ta sining nga representante. Dugang padri ni Salceda makaksyon no. Sa 75 na kaadlaw ang nakaligad sa tuig 2022. Kapulo na magpasaka ang aton sining nga gatong daw hipos lang gid yang aton sining nga mga government officials. Magluwas gid lamang sang ginpalayag sang Malacañang nga mag-review o i-try nga i-review sang Kongreso ang OLD Regulation Law. Kung review man lang, mahulat pati na tinuig antis ina masigurado ko or depende siguro kung ano kadasig. Pero mag-amo sina mabulubod lagi. Action Hotline. Ang buot silingon diri ni Salceda mga kaksyon nga magpatawag sang moral obligation or gamiton ang moral or may moral obligation si Duterte ka magpatawag sang special session mga kaksyon on March 15 kung pwede lang. Agon magamit ya ang iya sininga poder nga magpaidalom ang Pilipinas sa state of economic emergency agon i-provide ang aid mga kaksyon o kon subsidy sa aton sini nga mga kauturan nga yango subong kag nagaugtas ka problema sa pagsaka sang presyo sang gatong. Action Hotline. Amo malanang buot silingon kung tani mo. Isa pagid sa dapat talakayon sining special session mga kaksyon. Nga naghambal kita nga special session. Kaya pag sa tong Pebrero 14 kon Pebrero 4 nag-adjourn ang sesyon sang Congress kag magabalik ini sila sa Marso 23 pa. So kung hulaton tang Marso 23, ari pa lang kita sa Marso 8 nga hindi naton o hindi maprubahan sang gobyerno nasyonal, hindi mapirmahan ni Presidente Rodrigo Duterte. Ano nga situation dira? Pila gid kaadlaw ang tuso naton hindi pa ma-provide ining subsidiya para sa mga jeepneys naton. Action Hotline. Isa pagid sa talakayon diri makaksyon ang fuel excise tax nga dapat isuspender for a while nga yari kita sa krisis nga kaangay sini. Hapos man ang intindihon mo for a while, meaning sa sinila nga mga panahon nga yara kita sa sini nga sitwasyon nga ang pungsod Pilipinas nagaantos subong sa kamahalalon sining nasambit nga gato. Action Hotline. Ang House Committee on Economics Affairs chairperson nga si Representative Sharon Garin. Kung di ko magsala, action hands taga Iloilo ini no, mga Garin no. May pa yung Iloilo mga congressman nagatikab sa kongreso. I'm sorry, from Bacolod kag Negros Occidental, we have 7 o kon 6 ka mga kongresista do hindi tagid mabatian ang mga ba nila ini sa kongreso. Action Hotline. Tiaryo, may pa ni si Sharon no. Hambal ya suspension sang fuel excise tax. I-check taman ang UL deregulation law sa pag-legislates naton dira sa Kongreso. May ara pa sang naghambal nga do hindi sila pabor. Action Hotline. Uy, nag-legislate, nag-ipusoon, no? Maning sitwasyon ta. Now, ang pagpagwa sining subsidy, amo pa ni subong ang ginadibatihan. Do 2.5 billion pesos ini. Tisan o pa. Nagahibi ng aton sining mga driver, mga kaksyon. Action Hotline.
Te kabay pa ining ginayango ngo ni Albay representative nga si Salceda. Matalupangdan inigilayon today ni Presidente Rodrigo Duterte kagang iya sini gabinete ang committee or ang uyat man sa Department of Energy. Kung ano mga departamento dira mga kaksyon, dapat talakayo na ni today as on as possible. Kahit hindi tagin man ni mapunggan, masaka ng presyo kay gamahal ang barrel gani mo. If ma-remember nyo, last 2 nights ago, Saturday night, ginreport ko sa inyo nga ang isa ka barrel mga kaksyon dito sa Dubai crude na niya, Dubai. Amo nang ginakuhaan subong sa Pilipinas kay ang Russia kag ang Ukraine subong way manuntat nga tapungulay nila. Tag $116 na. Imagine mo na. Nga dapat ang pinakaginabakal sa Pilipinas subong nga mga presyo sang kada barrel ara lang sa mga 75 to $80. 116. Hindi mo man mabasol mga kaksyon ang ining nasambit iya nga mga oil companies. Dire gid na kumpisa tanan nga gobyerno to way nagid poder bangod sa tindog or pagtukod sining oil deregulation law sadtong 1998 kung di ko magsala sa kapanahunan ni Anay President Fidel Ramos mga kaksyon. Action Hotline 2006 Going WID for Best Public Affairs Program for Radio. Las 8:19 na sa aton sini nga pagpangalagad. Suno diri sa DTI. Hindi pa maapektuhan ang presyo sang balaklon sa merkado mga kaksyon. Ang SRP nagapabilin ini sa sulod sang 3 ka bulan or suggested retail price. Bisa nagsaka ang gatong sa 70, 65, etc. ang kada litro. Te hulaton ta pa nga mag-epekto ini sa merkado antes kita yung magdagon-dagon ka magpalak-palak. Amo na pirming batasan sa aton sa mga public officials mo. Kung din tino nag-epekto ang pagtaas ang presyo dito pati ang mangutkot sa aton nga ulo. Kag daw magbinasulay pa. Puwera gaba nga mga public officials, mga kaksyon. Las 8:20 na sa aton sa nga pagpalagad. Now, i-check ginaton abi sa patrol. Kay suno sa report, may ara, ako kita, kaman mo, may ara sang gasoline stations nga nagsaka lang ang diesel nila nga presyo. Pero ang gasolina kag kerosene nagapabilin. Ang akon pagintindi, kung wala pa sila nagpasaka sa sina nga mga kategorya, posible nga old stocks pa ina ang ginabaligya nila. May man kay may tagipusoon man silang kay bandira yang nga mga oportunista, bisan mga old stocks nila kung pasakay presyo, why na sila pabilin, gauna pa na sila. Pero check nato na patrol for more details regarding sini. Patrol reports. Action Eden, good morning. Good morning, Action Bray. Action Eden. Down pa lang. Action Bray. Bisa mo na ning saka sang gatong pero ga-enjoy ka lang yapon. Gahon sa Japon, naman na itong punto tani. Kabalo ko naman sa Pinoy nga Mayo. sa lang yung Japon. Oh, mayo gid man kung may subsidy ka dihalin no? Kido ka okay lang no? Perfect. Kadlaw si Action El Reo. Pilag Action Bray nga. Mm. Sadya kita ni karon kay nagsaka ang kasulig na. Sadya kita di kay wala pa pilod amon. Oh, amo na yung Pinoy nagaburingot na ta sadya pa yung hapon no. Why nata kanon sa ibabaw sang lamesa sadya gini karon mo ay tato sudan sblightis. Pakalan no. Why takalan. Galing kiti ano na sa Pinoy do ka expression sang Pinoy pero sa matuod nagadugo ang balatyagon kay noy pakaon sa kabataan. Pero pilagid lang presyo sa nga Action Eden kay ining pagsaka sang presyo subong basta kay kakilibot gid Action Eden. Yes, good Action Bray. Ito, okay po yung mga agad na natapungulay. Tapungulay. Kay grabe, good Action Bray. Ang gamak mo ya. Reklamo na tatugani sa pila kasunod-sunod na semana nga siningpimos ang saka o kung piso-piso. Amak mo Action Bray, saka iagulpiada lang sinihadlaw ang presyo sa gasolina. 3 pesos and 60 cents. Action Bray. Lapit na 4. Ang diesel gid ang mga PJ na drivers nagabiyahe lang pero doon ako ritong kay ang presyo sang diesel subong kada litro 5 pesos and 85 cents lapit na 6 pesos. Wow
Kag ang presyo sang kerosene 4 pesos kag 10 sentimos action buy. Wow. Kag we understand diri sa may palibot sa syudad sang Bacolod, san pareho pa nga brand sang sang gasolina o kung sang diesel abi galing kay sa depende kit sa lugar amo na notice action buy. Mhm. Like diri sa central, diri sa may downtown area abi, kung Aha. diri sa downtown area medyo okay pa kay nagadagan. Hindi pa gali okay. Pero what I mean is, butang ta ang pinakamahal ni nakita ta 72 pesos sa sungay mo ang Sus. premium na gasolina. Puwerte, no? Paglambot na dito, nagapasouth Action Bray, nagamahal. Mhm. Ang iban may nakita ta may 74 na. Sus. O saka na dito pa south Action Bray, wala pa siya tanaw. Sige sa may pa-north man, basta muna na sa yura natin, kung may pagsaka sa gasolina, Mhm. nagalayo o nga nagagalayo, amo man ang gamahal nga nagagamahal. Siyempre Pero siguro pareho na kay sila brand. siyempre siguro kay ginapatong kada tikang sang ila sining fuel tanker da kada liso sang guma gapatong ang plitihan gasaka man presyo aksyon eden. Ate, amo na most probably Action Bray, tapos ang diesel iya do gasolina lang sa una. Mhm. Kay ang presyo sang diesel subong pinakanubo ang nakita ta 61. Grabe, no? Mhm. Si presyo na sang gasolina yung nagligat Yes, kung madumduman mo. Mhm. Kung sa akong anon mo lang Action Bray, paminsaron mo ang aton sini nga mga POJ drivers pila bala ka back and forth. Aha. Ang ila sini nga mapatigayon sa isang adlaw kay ti nagapangabuhi man mo kinahanglan sang pasahero. Aha. Kinahanglan magbiyahe aga pa. Aha. May balayran pa sila nga boundary, Mm. may ara pa sila pagkaon nila sa bilog nga adlaw. Mm. Ti ang manet nila Action Bray kay actually may naistorya ta galing kay ti wala lang sa gid bala nagpa-direct quote lang gid Action Bray. Aha. Kambali ma'am, swerte na ang ang gabiyahin sa bata ni Action Bray, bata Libertad ni Jeep. Diya ma'am, swerte na kung may mapuli ko 200 subong adlaw mo. Puwerte, no? Kaya ti ang plite mo lang man gyapon Action Bray mo. Mhm. 10 pesos ang pinaka minimum abe sa sakto na distance. Pero ti ang sila sa bata abe gadlagan para sa mga galayo o galayo nagalambot man 15-20 ang ila sila nga plite. Galing kay ti subong wais naman ang mga pumuluyo Action Bray, ara naman ang muda sang bike. Mm. Pwede naman ka bike pa kadto sa ila sila ginatrabahoan o Aha. kung may backbone na ga bike na lang mo. Kita action eden pwede gid ya magbike kita pakadto di sa estasyon. Galing kay ko magabot di kundi balhason ka gid ya. Basi magpululuog kita di sa baho kung magsagi kita ka bike di bla. Gabalalaho gani nang way ga pabalhas inapang kitang balason nga naga-travel kita long distance action eden. Correct, Action Bray. Kaga, hindi lang ni PUJ drivers man ang apektado. Tanan ni Action Bray. Pero Aha. inibala mga public utility man pati nga aton sa nga taxi. Oo. Kasi 40 lamang yapon nila sini nga Action Bray. Flag down na nila. Panugod sang metro. Oo. Mhm. Di, magpadulong lang sila gamay mo na grabing gasolina ang bayad Oo. sigla. Si Senta lang abi kay tilapit lang si kita hindi bala makabawi-bawi amo nang iba Oo. nag-standby na lang sa mga malls kung makita mo Action Bray mo lawig ang linya. Aha. So standby sa malls. Mhm. Kag halos 24 oras na nagabiyahe ang mga taxi driver. Daw dako pang oras nila sang chismisan sa terminal sang sa libot nila kay syempre ang gasolina do hindi na pag kamako mo na daw hindi nila pagtumuko ng gasolina doon action eden mo kung pwede na lang ipadlagano ni way gandar lakyan nila mo. Mm. in neutral na dugayon mo po ga abi bas pugan mo tapos in neutral mo na lang nga in neutral. May naga-chat ngayon siya diri sa aton sa DSB Action Bride daw madulaan kita ni customer mag-amo sini sa mga kapihan kag kalanaan tadi kay daw di na sila magsaka di ka mamuwersa ng salakyan nila kadtos bukid mo. Tegi tama Action Bray. Oo. Domino effect diyan nga Domino tawag. effect gen. Mm. Ti sa kagapon kadamo sang mga naglilinya may kadto ang ginagasolinahan diri sa may alihis kambali grabe mamuhay niya samon sang kagabi. Aha. Laba mga isang kilometro sobra guro sunday ang linya sa masalakyan hinagaw lang Grabe no. paggasolina. Mhm. Pero subong daw ginalangawan ang gasolinahan nga iban. Tikay naka full tank ng halos na ng iban niya, gin parking na kahapon, kagin trapuhan,
kagintakluban na. Dira ka lang anay. Dira ka lang anay samtang padayon pang rakitay ito sa may Russia kag Ukraine, no? Yes, Action Bright. Kasubo, no? Subo, okay. Pero, Sobra. kasubo, pero ang ginagamit yapon sang Pinoy, kasadya. Nadomduman ko lang gaming history lang ni Action Eden, ha? Nadomduman ko lang bala during my high school time ko. Nga nagakonduktor ako sa Punta Taytay Central Market bala nga sa Lakyan, Action Eden. Ang litro sang diesel 12 pesos. At, Okay, nagamonitor sa buong si Sir Alfredo Sapa. Sa iya guro panahon, guro ba si 5 lang ni ka pesos ang litro mo? dati, subong niya. Ay, nako, Action Bright. Imagine mo 12, tapos subong 65 na, 61. Imagine mo, ha? Diesel? Diesel na? Gamahal na yung ginagamahan. Amo na ni hambal sa Action Bright, mo ni Action Dorel. Kung pagkapos guro chimpo nga makapamana kami, yung kilo sa bugas sa 80 na guro. Yodi, ha? May planos lang maman, ha? Action Dorel na dadaya. Gay po si Ipos lang to si, Gay po, isukot sola ni Aton gamay. Gay po si Ipos lang si Action An, managpakasal na. Yes! Kamoy ga plano Pero pa lang. Pero tinagay nga, gawin na sunday, kaya bak mong tinapay, amo naman yapon ka dako, pero pagkagat mo daw, puro hangin ha. Taglima naman yapon. Pagkagat mo puro daw ano na gani halang Dumont Tower sa unod. Pero, amo na nga Action Bright, mas nagasto pag insubong ang kaon sang tinapay, kaysa una, intact mo, unod ang tinapay, isa, duwa, makaon mo, busog ka na. Subong ito, 5 na nakaon mo, ito puro hangin ng yapon, ito rin sakit, pahimot siyan. Kaya puro hangin ang unod. Mabulig man ang kape, na puro na lang kape, kaya ang kalamay subong, mahal man. Correct na. Sige. Anyways, nagahililibi ding mga utod nga nagapamati sa Action Eden, no? Nga nagambal ko hililibi sa ila sini nga mga na ganing ginapakita na gani sa chat gani. Mga emoji. Yung mga emojis nila nan ga wow, ibang galumpiga bango sa sitwasyon ta subong Action Eden. Kaling di ta man gusto. Kaling kita mo na may mga krisis ibang nga pungsod ga kunuhay amo ning dahilan. But mostly sa aton nga mga public officials and mga alamon tabla nga mga ekonomista, dako gid man ang porsyento sining inaway sang Ukraine kag Russia kun nga nagtimbuok kalit ang presyo sang gatong galing kay ti sadtong Enero, Pebrero duway man inaway sa Russia kag Ukraine. Pero nga gataas man to. Di ba? Di ba la? Subong yung nakakita, nagidrason Action Bright nga 3 pesos, magidya mo. Amo lang na pirming rason nila, ti subsidy ang ginapangita sang aton sini nga mga driver naton Action Eden. Yes, good Action Bright. Sige. Balitalin sa patrol, ang ka-action ni Action Eden na boss ang mga ka-action, din ka man sa Pinas, sila butod ka sa ngamon balita kag servisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Action Hotline 2006. Going WID for best public affairs program for radio. Action Hotline. Salamat patrol sa imo sining situation report sa mga gasolinahan diri sa syudad sa Bacolod Action ti masubo nga realidad. Action Hotline. Masubo nga realidad ang katabo sa aton subong. Now, kay while nag-travel kita going here sa station, may nakitaan kita nga grupo sa mga taxi driver, no? Ginpanaogan ta sila kag ginistorya mga kaksyon. Nag-interview kita sang gamay sa ila kung ano ang ila sitwasyon subong. Sa kita mo Action na Bray subong nga standby kami diri, wala kami pasahero. Much better nga mag-standby kami than to roaming around, gaway ka man puluton pero nagasuyop sa gasolinang salakyan mo. Ari mga kaksyon, no? Ang palayag sining utod ta nga mga taxi driver anay ang unahon naton mga kaksyon. Dugay na. May asawa pagkataan, pila ka bilog. Nagko naman Nagko naman. Oo. Kung mga pila ka tuwing ka nagabiyahe ng van, more or less na, 30. Sobra. Sobra na. Oo. Subong daw, nagtaas na daw, sobra si tinta ng presyo sa gasolina, yung taxi mo yung ano. Oo. Anong pananawa niyo sila, Anong katapos niyo sa mo? Ate, gutom ang guway. Guway gid. Pila ka ning inyong amount dire gani? Putso. So, amo na sa arkila, no? Oo. So, sa isa kadlaw, pila ang gina-expect nyo nga makita tani sila sa utsa? Way nga pareho. Isa 0-0. Zero, pag muling nyo, zero. Oo. Wala. Kulang sa gasolina. Kulang sa gasolina. Oo. Ano?
So ikaw nung pila mapaubos mo gasolina sa ka ano ka 24 hours o 12 hours lang? Hasta nga ni Cola size, pero sobra sa kalibo. Grabe no. Kanguna. Subong kaya mo na hindi ka na magambal kay sa kalibo basi 112 13 na. Oh, 1314. Ikaw sir, Taxi driver tumakaksyon ting tughong sang taxi gasolina ina titag si tinta sobra no subong ang gasolina nila no kada litro ting ila sini nga arkila pinakanubo 600 500 ti ang yato 800 gani mo ti kun hindi kadaya sagi kalibot kagud makakita kasang pasahero disgrasya kagid puli kagid tunaw kagid. Now ang driver naman sa mga jeepneys naton may na-interview man kita porsyento ning ila ya no kung nakakita sila 500 pesos daw 125 ding ila no kay porsyento mo abi mo ang ginahimo nila standby sa terminal kay taga kuan sila alangilan sila iya mo no standby sa terminal kun udto magpanyaga sila nagaamot-amot sila tag 30 pesos agod ibakal sang isda nga kun ano da nga klase isda sudan kanon te dira maka save sila ginagmay pero subong nga sumaka na naman ang gasolina, galibog itong ila sining hunahuna kung paano nila patason. Kag paano sila makaginansya pauli sa ila sinipuluyan. Aring driver sang jeep, tikon jeep ka naman ya, diesel, ang tughong mga kaksyon. Kay nato nagapasaka lang sang pasahero pero galibog kung paano nila ni baki-bakion na doon puli sila balayo. Sobra na, mga 32 years siguro. imo na salakyan or arkila? Arkila din hamon patakaran. Hindi, ng ano gali, ng porsyento. Porsyento. Pila man nung ang ginabayaran niyo sa isa? Ang porsyento, kung kakita, kabi sa isa kadlaw 500, 125 ya ka driver. So 250 sa 1,000. Oo. So pro inyo para tugong. Amo ang tugong tulukan na tanan tugkwaol gross kuan sa gross kagang net amo na sa kuan porsyento sa driver. So subong kay ang diesel pagintindi ko 60 61 na. Kumusta no? May daluon pa kamo sila pauli kay porsyento gid man kamo no. Kung imo tanawon ang madala mo porte na gid lang kagamay bisan sino nga tao maisip mo kiti sa una, sang tag 30 pa ang krudo, ang madala mo bipuli 500. Di tungon mong 500 sa subong, di benching 250 na lang. Di, kung gidya, makita mo gidya ang dako, gidya kayo nga diferensya nga ang madala sang driver. Gani ining mga, ang ginaulat gani namon ang ayuda sang gobyerno, kiti hasta subong, way mas sila gani gagiyo para sa taas. Dogang pamasahe. Kung magdogang man pamasahe, kaluoy man sang pasahero. Action Hotline 2006 Going WID for Best Public Affairs Program for Radio. Amo nang panaysayon sa aton sini mga driver nga nagalibot gid sa matag adlaw nga tanan, taximan o kon jeepneys mga kaksyon. Te, mismong driver gambal siya, kuya di ko pabor nga magpasaka kita plitihan. Nga way man gasaka sweldo sang mga pasahero. Mas kaluluoy pagid sila kung sila yang kututon mo. Maayo man sila kaya kaintindi sa sitwasyon. No? Aqua na lang patas-patas talaga hampang. Diri sa Bacolod, kamadumduman yung una na interview naton ang UNDOC Secretary General nga si Jigo Malacad. Nagaplano ginman ang 4 kadalagko nga transport organizations nga magpatigayon sang 5-day nga untat biyahe. Diri sa Bacolod, ginaistoryahan na subong. Tanan, lang tawon tani kung ano mangin resulta, sinong manghakot sa mga kabalusubong daw na balik-balik nas normal, halos on-site ng trabaho sa mga utod ta. So anong sakyan nila sa 5 kadlaw, pero nami man para matandogin ang balatyagon sa gobyerno ta kung paano awayon ining pagsaka sang gatong. May subsidy man kuno suno sa driver, way magyapon kaabot sa ila, basta gina-process pa. Ang kaluluoy diri according sa taxi driver nga gin-interview ko kay na, nga wala sila madala sining subsidiya nga ini. Pero nabasa ko na lagyan nga si Mana, tanan nga nagabiyahe, may subsidy mo. Pero check tani abiliwat. Last 8:37 na sa aton sining nga pagpangalagad mga kaksyon. Pagbalik ta karon dugay-dugay, liso antang lain nga isyo. Kay subong action hands, naluoy ko sa simbahan katoliko sang pagkritisar sa mga tawo kung may mga politiko nga magsulod dito kag magpamisa.
Do ato ba lang makasasala gidyang simbahan Katoliko nga nagamisa sa mga politiko? Ay nano, kung kisang ibang daw na tamaan na blaka kritisar, abi respetuhan yung manang simbahan, kay kita tanan kinanglantang ubay sang Ginoo, bisan ano pang himuon mo, so dapat duay isang criticize dira. Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion
sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mo ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangon! Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po may mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight,
pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon nga ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Enrique Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog gramo diri sa Action si manager suportado din tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni
Everyday is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato. Mangin mabinantayon kag maidid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips Mo mag-SOP ka pila ka percent dana ya. Wala giho hasta lang sa hambal kong magkampanya. Lawlaw kag uyaya. Sige, butuha pa sila voters. Pwe. May puwe pa. Aking si Sir Sapaw. Siya puwe. Good morning lang kay Madam Virgil Pinda, nag-monitor sa gihapon sa Celine Homes, Barangay Stefania. Hambal ni Madam Ana Sinoro, keep safe ko na. We pray for our safety, of course. Si Wachel Evangelista Raman, ti ano na ang tawag sa iban nga relihiyon nga naga-endorso sa mga politiko nga akatoliko lang ang nakita nila. Unfair kaayo. Di ba kitaan nyo man no? Kung ano nila ilampasuhon ang simbahan katoliko. Che Mihares Luyao, no? Mas kaluluoy ang mga commuters. Gani man no? Action Bray, alin sa kay Mario Lim Jimenea. Action Bray nga ang mga driver lang may subsidy. Tani patas ang panghatag nga driver lang ang gagamit sang gatong. Kita nga ordinaryo nga salakyan, motor ga usar man alang-alang nga ihi ang itughong ta. Gani man no. Amo nang dako nga pala man ko tanon nga daw ka selective sang ginataga. Basahon kung iban nga mga mensahe karon na kadamo sa mga text naton diri pakaronan tang iban kag kung may time and sorry gid na kay oras ta do ginaalas lang alas 8:57. Actually nagligad nga mga sinimana nakit-an ta niya dugay naman gani mo. Nga once gani ang isa ka politiko nagsulod sa simbahan Katoliko, no? Gusto ko lang i-specific ko ng Katoliko, kay duway gid man kuya ibanda na basahan gid ya lehitimo man o kon ano nga situation nga may iban nga mga sikta sang relihiyon nga tira sang mga nagakritisar mga kaaksyon nga ambot kon ano ni sila mga maalam gini sila guro sila ning perfect siguro. Si Madam Leni Robredo gasulod sa simbahan. Si BBM tanan, Pacquiao, Isko, sino pa ba? Lacson, De Guzman, kadamo lang halos nga nagapapili sa bugos nga Pilipinas. Tanan na sila nagapangayo sang basbas sa mahal nga Ginoo. Di ba action hands? Hindi man niyang pare ginapangayuan nila basbas da ang pare iya kung kaintindi ka mo instrumento gid lamang ina sila. Alangan mo na karon nga magbasbas kas ko galingon mo da. Tanan before pa magkadto sa COMELEC. Agod mag-file iya sang Certificate of Candidacy Makaksyon o kon COC. Ang ining mga kandidato naton nagahapit ni sila sa simbahan. Madumduman nyo sa way paning pandemya nga nagaparade ni mga
kandidato pagkatapos plus pagid ang ila sini nga mga supporters sa simbahan suksok sa nagakalain-lain nga duag sang ila sini panapton, meaning kung anong kulor sang ining grupo, kung ining nga political party or sini nga kandidato, amo man na dapat ang suksokon nyo magkadto kamo sa simbahan to show your support nga ari kami sa likod mo, kandidato. Ang mostly mga kaaksyon nga makita naton, simbahan katoliko. For ehemplo, dili lang ko maehemplos Bacolod. Si Anay Mayor Monico Puentevilla, antes nag-file sang COC, nagpamisa. Si incumbent Mayor Evilio Bing Linardia, antes nag-file sang COC, nagpamisa. Subong ang inkwentro niya si former 3rd District Congressman Albi Benitez, antes nagkadto sa Comelec, nagpamisa. Tanan, mga kaaksyon gakadto sa simbahan. May ara sa mga supporters nga kon makita nila ang kontra sang ginasuportahan nila nga mga kandidato, grabing tira nila. Hindi lang sa kontra sang ila kandidato, kundi pati na ang simbahan katoliko. Tikong kaisa, may nagabato man, ang kaluluoy lang diri, ang mga kaparian naton. Prangka nga istorya, ang state kag ang church dapat separado, ginman mo. Government kag church separado. O galing, maghambal kita nga separate ang state kag church, tinga ang nga nagakadto tong politiko kag magpamisa. Ina dapat hibaloon sa mga supporters naton. Kung hindi kamo pabor sang sina nga politiko nga nagsulod sa simbahan kay nagpamisa, hindi nyo pagtiraha ang simbahan katoliko. Kag hindi man lang simbahan katoliko naga-endorse kadamo sa mga relihiyon nga naga-endorse man hindi matago sa inyo. Hipokrito ka na gid kag hipokrita kada nga way kakahibalo kung ano pang iban nga mga simbahan nga naga-endorse ang aton sirima kandidato. Pero ang kaluluoy subong ang simbahan katoliko. Gintakol ko nga issue not because nga I am a Katoliko, i-generalize na lang bala, bisan ano pa nga sahi sa simbahan, nga naga-endorso da, please, pakispare nyo na. Hindi nyo pag-i-intra kung ano man ang simbahan, kay binastos inang obra nyo. Kuway na kamo naga-respeto sa pare, pariho lang na nga wala kamo naga-respeto sa simbahan, kag wala kamo naga-respeto na sa aton sinimahal nga Ginoo. Abi ipaiway ta ng simbahan sa hinampang dinamak politika sa Pilipinas. Amo na nang ayo naton. Pero gusto talang abi kuaan sang reaction diri ang pare mga kaaksyon. Kido sila ginisubong ang ginahimo yang kalantsawan sa mga hindi makasasala guro ini nga mga tawo ni. Ginahimo nila yang lamutak ang simbahan katoliko sa social media. Hindi man na fictitious name ang iban dira kay iban kilala taman gani. Mambal sila ti amo niya freedom of speech. Oo. May freedom of speech kita pero butang nyo man ang limitation. Not all the time nga ang freedom of speech da abusaran ta. Amo nang kung case ang mga tao kulang sa pagintindi bla. Makahambal ang freedom of speech na amo ni muni na huo gani. Ari kita sa demokrasya nga panggobyerno. Ari kita sa demokrasya nga Pilipinas, pero dapat butangan nyo man sang limitasyon ang demokrasya nga ina, nga wala sang may mainsulto nga mga tawo, mga kaaksyon. Sa aton siningali niya si Father Agustin Hinayan, may aga Fard, welcome din sa Action Radio Bacolod, din sa Action Brian Morden. O nagid Fad, salamat gid sa pagpahibalo mo sa akon Fad. Thank you so much gid. Thank you gid. Fad, nanawag ba lang ko da sa imo kay ako mismo do na intriga gid kag hindi ko na namian. Sa siring like for example si Vice President Leni Robredo nagadto sa simbahan, BBM, Pacquiao, so on and so forth nga mga kuan naton nga mga kandidato kag iban pa man gani. Ano gid bala ang pinaka puder sang simbahan kon politika ang paghahambalan na Fad? May ara gid bala kamo sang kontrol dira nga dapat si simbahan
hindi gidya mag-intra sa politika. Ano gid ang guidelines nila, Fad? its members, her members, by virtue of baptism. Karon inang basis sina, amo siyempre ang pamatasan sa atong Ginoong Jesus, na He welcomes both the sinners and the saints, no? Tibot sa dingon ang simbahan nag-aabi-abis ng tanan. Karon, ang sa papag naman sa politika action, Brian, no, natanaw naton nga wala sang layi sang Pilipinas, no? O sulit wala sang layi sang Pilipinas nga nagadingot sa simbahan nga mag-endorso sang politiko nga iya nga ginapakamayo. No? Wala sang layi sa simbahan. Although ginaminting naton nga may separation ng church and state. Pero inang concept of separation of church and state dapat maintindihan ina sang madalom, Action Brian. Ang buot silingon sina nga ang Estado hindi siya makadeclare sang isa ka particular religion, official religion sang tungsod. Ikaduha nga ang Estado hindi makagastos sang kwarta sang gobyerno para sa isa ka partikular na simbahan. Sa part naman sa simbahan, kami nga mga pari nga hierarchy, no, hindi makapungko ya actively sa politika sa posisyon sa gobyerno. Pero inang prohibition, hindi prohibition sa konstitusyon nga hindi kami makapungko. Kaya kami mga Pilipino man, and we are also have the rights and to be in the politics, no? Ang nag-prohibit sila sa amon, Action Brian, hindi ang konstitusyon sa Pilipinas, kundi ang canon law of the church. I see. Amo gani nga may mga pari yang nga nagadlagan sa politika actively. In fact, may classmate sa dito sa Bicol, naglagan sa subong mayor. Yes, correct. Wala siya mapunggan na madlagan mayor, pero gin-suspend siya sa canon law of the Catholic Church. Ang Catholic Church mismo nag-suspend, hindi iya ang Comelec or ang aton Korte Suprema. Hindi election Brian, kaya man aram may arakit sa idalong kwento sa konstitusyon. Ang pare, wala na buhay na amon pagka-Pilipino, nagpare kami. Yes, correct. So, ang panindugan sa simbahan, Action Brian, na hindi kami pwede mangin partisan. Bukod silingon, ang simbahan, hindi siya doon sa certain political party or individual. Pero we cannot remain neutral, Action Brian. No? We cannot remain neutral. Even again, in the concept of good and evil. Yes, ma'am. So, Go ahead. pili, bisa sa maayo kag sa malain, ang simbahan, in fact, every human person is bound to choose good and to avoid evil. Pero kung ara ikaw sa tunga, no, sang between good and evil, you are biased for the evil and you are biased against the good. Yes, correct. Amo nang gusto na tumabalaan gid sini nga aga, no? So, sa inyo, Fad, like for example sa Diocese sa Bacolod, may ara si Bishop sang advice sa mga kaparian nga amo na ihambal nyo ni sa inyo di nga pulpito dira or homily or ano nga situation, ara na, Fad, or depende sa pare? May ara Action Brian, specific gina ni Bishop na hindi naman pwede i-endorse ang particular candidate. But we can make guidelines, no? We can make guidelines sa mga tao kung sino ila pilion nga mga kandidato. Amo na nga may PPSRB kanina ka may voters education, no? Pero kung bisan sin Action Brian nga magkadto sa simbahan, magpa-blessing, magpamisa, bisan sino sa politiko, particularly kung nga tao is a member of the Catholic Church, hindi siya naman pwede i-prohibit because that person has the right. Amo wala nang ginaklaro naton mo nga dapat si Father apisar nga ti way isang guidelines nga naga-prohibit sa inyo abi or laye, pero daw hindi gid pwede nga sa sini nga aga ari kamo diri mga sumilimba ang butoho naton si BBM. Wala giniya, Father mo, guro nga batian ko da kung kaysa
Depende sa inyo basta pili gid kamo sa mangin maayo nga leader. Damo man na nagrufad, no? That's correct. Oo. Amo nang ang correct action, Brian, no? Oo. Pero action, Brian, no, we cannot make endorsement in the as an institution. Pero kung ako kung may gina-istorya ko ako maginik akon mga pamilya, i-endosar ko sa ila privately. Ina yan normal fad, no? Nagano normal ginaya, no? Bisan pa gani siguro kon tupad balay mo da or bisan subilimba mo pa da nga way niya part sang misa nyo garo sa gwada pwede ka mo kolo istorya garo nga mo sina ano ti And in fact, I'm doing that. ti okay ginaya fad kay bisan ako gani kami diri sa katapos sa media never kami naga-endorse bisan kay sino dira although nga may napusuan man kami pero privately akon nga mga ginikanan nga mga kakilala ko mautod ko nagamuno man ko nga okay man ni siya mo ni pero depende gyapon sa inyo, no? So, magluwas gani sa Katoliko do may ara gani iban gid nga sikta gani nga inang hayaga na gani nga ginaalsa sang pastor ang kamot ni politiko mo di ba fad, no? Correct. Oo. Pero tiyamon hambal naton ila man na iya style. Galing ano ay hanfan? Nga daw ka kontra gid nila sa Katoliko simbahan man. Siguro isa na kabagay, Action Brian. Ang traditional nga pagtanaw sang pitsang tao ng simbahan purely spiritual gid lang sa bala. Purely spiritual. Pero hindi amo na ang tudlo sa simbahan. Kaya ginaserbisyohan naton buhi nga tao, may lawas may kalag. Ang tao ginaserbisyo is also a being, a social being, not only a spiritual being. So wala na kita nagkatanaw sa kaluwasan sa iya kalag, kundi ang niretibutan may makaon siya, may baisulat sa kabataan niya. Amo na isa kabagay, no? Ikaduha siguro ang limitado na hindi sang tao sang papel sang simbahan. Okay. Ang iban dire inabalang I'm sorry gid fad aga prangkala ko sa mga listeners naton. Ang pag-intindi nila abi fad sang separation of state and church dira lang sila asta mo. Mangbala sila da butaw na gid sa kwan nga separation sang church kag state tapos ang simbahan gintrati subong na explicar mo fad nga ang ina nga separation niya bullying financial sa gobyerno to the church. Amo man lang aton dira nga ginapaintindi sila. Wala na ilabot kon party politika fad, no? Okay. Amo man lang aton kay gusto ta na i-stop bala ang bashing kag pagpakamalaot sa Catholic Church. Gusto ta na i-stop nga si Madam Lainey ato naman nagpahikap naman sang ulo niya kay Father ho. Si Father duay maniga paminsar liwat nga muni mo na silingkohay ka poor man isang huna-huna sa mga nagakritisar fad, no? Si Father ato naman no si BBM naman ang ginatubang niya. Yung mga balingbing giniblang mga pari ni mo na ni ko inano ni Suleiman fad anong komento mo dira fad? Antes kami maordinahan, giniklaro sa amon ang amon nga hilimuon ang amon pagtuludan kay di man madali nga ordinahan kabilang pare kung kulang imo ihibalo, no? Ikaduha, kahibalo kami nga may mga limitasyon kay may arama kami personal conviction. May canon law kita, may canon law ang simbahan nga pananglita ng isa ka pare nagabayular sang layi sa simbahan. Pwede sa matagan sanction sa obispo. So silingon nga we are also putting ourselves in a situation na pag kami magwa sa kurit, ready kami sa pagtubang sang consequences. But silingon nga before we do the action, we are very much convinced, Action Brian, na ini action namon nga hindi magbalik sa amon. May isa pa gini blafad nga kundi ang CBCP naga-intra iya sa mga kung anong problema sa gobyerno. Ang basis gyapon sa mga kritisismo kag mga naga-criticize state and church gihapon nga separation. May poder gid ang simbahan nga mag-intra fad mo kay na-mention mo kay Naya Pilipino man kami gapon under man kita sa panggobyerno fad amo sina. Yes, so ina no. Kaya mo nang awal alam na paintindi ang separation of church and state mo. Amo na subong ya kada misa ko, symposium, pati sa lecture ko sa mga estudyante ko. Ginapaklaro ko gid kaya amo na isa ka concept na wala mahangpan sa kadaman. Ti salamat. Gid actually nagligad nga mga tuig na tografad dugay na tumalang puwerte gid nga sabtanay sang presidente ta subong Duterte and CBCP na mention ko man galing nagaling iti may iban pagid guro maybe nga tiwa hindi nato malambot. I sure nga hindi man ni malawakan gid ang aton nga programa diri sa Negros kag Bacolod. May iban pagid siguro, no? So thank you gid fad sa imong pagklaro. Ano pagid ang gusto may palabot subong nga aga fad sa mga listeners naton so that makaintindi pagid sila dugang. Sa aton mga tagpalamati no, aton nga kinahanglan nga paminsaran sa maayo. This is a crucial moment of history. Ang atong pagdesisyon sa panahon sa eleksyon. Kabay nga nabase sa kamatuoran ay man mabudlay ang isa ka gobyerno nga wala mapasad sa kamatuoran.
bisan kani relasyon sa tao nga wala mapasad sa kamaturan hindi maayo. Nan. So kung maghimo ka sa desisyon, kabay pa ngayon na napasad sa kamaturan kay diri at stake ang boss damlag sa aton kabataan sa sunod generasyon. Aha, ay may palagas pagid fado, importante giniguro. Siya kung kay Saction Bray, ang simbahan nagahutik gid man ina sila labi na gid kung si politiko nakahatag gamay nga project sa simbahan. May ara gid man na guro. Ano mo na bi, no? Para sa akin, should buy na siya absolute. Ako yung primarily, kung ko yung kapangay sa politiko, ako yung personal, no? Ako kapangay. Kung nakapag sila ginabaton ko na, pero kabalo ko yung hindi ko din na pwede, sila mag-demand sa akin. Correct. Paintindi ko sa mga kaperian to, giniyaga pangayo, kay ti may ara man kamo sa kagalingon, man nga ginasaligan dira para magpatukod sa simbahan. Oo. Yes, correct. So pagintindi ko ining simbahan nga ginatukod subong sa paninguha niya sang kaparian, hindi kay pagpaninguha nga nagapangayo kayo sa mga konsino nga mga kadlangkuan nga mga prominente nga mga politiko fad ano. Correct. Salamat Brian. Sige. Fad, salamat gid sa mga serbisyo. Again, salamat gid sa pag-monitor every night and every day diri sa Action Radio Bacolod Fad. Okay, Action Brian, all the time mo kanang lano mo akong bulig nga serbisyo. Tawagin lang ko. Thank you, gid. Salamat. God bless aton tanan. Si Father Agustin Hinayan, pare ini siya sang parokya dira sa Barangay Punta Taytay. Nga gindala talang ini. Nagligad pa nga si Manay. Nagagwa lang ko sang buwelo bla kung paano ta siya iplastar. Kay una do Action El Rey, una lang tao ko sa mga litrato. Do may home ka man lang action hands. Nga ginabati ko si Lenny, ginabati ko si Bongbong Marco, si Pacquiao, pati si Nanay Dionisio, ito nga nagandus pare inintra pa nila. Anong pakialam sa Iloy? Tanan! Ato naman si Ping Lacson, no, nagpakuha naman mo na. Kung ano na lang. Ti daw na sobrahan bala sa pagkritisar, nga wala na sa punto. Ang ginahambal siya, ari, di bala ang simbahan, si parar kita sa gobyerno. Kulang lang gid galing guro pag-intindi lang gid, no? Amo nga this morning, gindala ta lang ina para ma-stop na ng kritisismo nyo nga binastos na against our pare and mga bishops naton kag sa simbahan. Hindi lang kay Katoliko, bisan ano nga sa isang simbahan. If gusto nila mag-endorse sang ila sininapusuan nga politician, nga nakita nila do amo ining makabulig sa aton later on nga politiko or leader sa aton pungsod, ila na puder, respetuhon ta na sila. Hindi kasagin nyo ka batikos ni mga pastor, ni mga pare. Ila na puder, bayan ta na sila. Kung hindi kaya pabor sa hipos ka lang. Hindi mo paghilabtan ang simbahan, kay nga manti mabudlay na ina. Sobra na katama ya. Kung isa ginabuyayaw pa balang simbahan, ginabuyayaw si Father. Di ka simple sa explanation, suliton ko lang liwat so that maintindihan naton sang lubos. Hambal ni Father Hinayan, Filipino man kami. Nagpare lang kami. Pero ang amon nga pagka-Pinoy, ang aton sining nga pagkatawo, under sa gobyerno sa Pilipinas, amo man lang Japon. Nagpare lang ya kami. I hope nga grabe na to kaintindi or magabi na to nga pagpaintindi sa aton ni Father Hinayan. Ginpasimple ko na to. Agod mas mahapos man dira sa aton nga mga tagpalamati. Why na taduro pamangkot bla. So kabay pa naintindihan nyo ang separation of state and church, mga kaaksyon, this morning. Kuha nyo? Kuha ko man gani mo. Last 9:17 in Action Radio, Philippine Standard Time. Pagbalik na ton dungagan tanga ton sini nga mga isyu mga kaaksyon sa ton sini nga pagpangalagad basi balabot ta karon ang pinaka-update sa pagpatay luthang o kon pagluthang patay sa kay Anay Police Officer Ryan Lumogdang, days na nakaligad sa natabo ang insidente. Action Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio.
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato. Mangin mabinantayon kag maid-id sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una,
Mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong nga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong nga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Bangon! Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-sagbig sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man. Batch Brian 99, batch 99 sang INOHS always nagalantaw, naga-monitor ang chick at baboy terminal kag si boss batch Juden Chang Monilio naga-monitor man. God bless. Sige, thank you gidra sa inyo ana. And Sister Tita Stella naga-monitor man Alphabito ho dira sa Barangay Sumag. Ginagreet niya lang taga Mayas sa Silay si Allen Toledo, Yek Elba, Laika kag kay Al
kag sa owner sang Mayas Mama Edith Rice or Risi. Thank you gid na. Si Jocelyn Araman, Amado Ladua Jr., thank you gid kag si Merly Gonzaga. Hindi ko na mabasa nyo, mabasa ninyo sa nga chat, ano? Yung Agaction Bry, ulihi mag-amoni nga sitwasyon, ang kamahal sang gas, ang tanan nga tao bakal na laning bike. Amo na subong, ang bike nagmahal man ang presyo. Good evening, sir. Ang nagatamay sang Catholic Church, inggit lang na. Thanks, God. See? Good evening, Action Bry. Ang Katoliko wala na ga-endorse sang kandidato. Pangamuyuan na nila. Good health, kagabayan sang Holy Spirit ang ga-endorse, di na tuman, ang ga-endorse na iban nga relihiyon na sulid sila tanan sa isa ka kandidato wala mayo ginabash or na criticize kay hadlok kamo sa ila. May ara di ganiyo nga si Bongbong, si Sara, si Jinggoy ginbasbasan sang Nikki Buloy. Hi. Hello, happy Tuesday, Action Bry. Mga Christians na ang binuhatan iyan ni Satanas. Gracious, mga ka-action. Sige, salamat gina, no? Puwerte. Sige, pakaronan kong iban, mga ka-action, si Allen Ambalnya. Good morning, Action Brian. Monitor kami di sa Linawon, Kawayan. Tamyaw ko lang da Bacolod Family Gidlayan. Always ginaga-monitor. Sige. Si Madam Jinky de Lagdon, bang ginapag-greet mo, ma'am, doon di ugid mahingagaw. Thank you, good. April Banaaga Ramain, kagang iban karonan to. Last 9:31, sa ngalan sa regular nga anchorman, Action Art tayo po ni sa Action Brian Morden, nagpasalamat gid, no? Standby karon sa mga iban pa nga public affairs program sa Action Radio Bacolod. Kagaron sa gabi, sa mga excite nga mga balita, dugang sa Action Firing Line, makit-anay or maghilibati kita liwana, no? Mga ka-action sa dinman na ikaw nga bahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo, sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Good morning. God bless. Action Radio.